Sa number 9, isa ka siya na sadto karon isa na kapurok. Ang mga kalakin-an nga sadtuan ay nagatrabaho sa kampo karon mga construction workers samtang ang mga kabaynhan yara lang sa ilang mga balay. Ini sa karon ang komunidad nga luyag-buligan sang Gawad Kalinga kag Riverside College. Yaring report. Ini ang purok araw sa akop sang Barangay Estefania sa Bacolod City. Suludlon ang lugar. Mabudlay ang alagyan labi na kung nagaulan. Sang una, hasyenda ini kag tanan nga mga pumuluyo nagatrabaho sa kampo. Subong isa na kapurok. Kalabanan sa mga kalalakinan sa construction site nagatrabaho kag ang mga kabaynhan sa balay lang nagatiner. Para sa purok president kasi Henry Hervas, kung may makatanyag sang livelihood program sa mga kababaynhan, dako ini nga bulig. Anigid. Oo. Ito ang mga gusto makabulig man sa mga banda nila Ito ang pangabuyan kadi ka sa una kampo mo pangabuyan din. Halos na daan? O sila tapos subong? Subong ti construction. Ang laki ya ti construction ti ang bahay ngayon na obra sa balay lang Kalabanan sa balay lang yun. Dahil sa may katuwang may bulig. may bulig Ito. Bay kabudlayan man sila sa pagpa-check up. Kung may makabisita sa ilang nga doktor, okay na sa ila. Ang 65 anyos gani nga si Ophelia Libakin. Sa may bottling company na lang, sa may barangay Granada nagpa-check up kay libre lang. Subong di ka pa-check up pa? San Miguel. Sa isa sulod kita sa San Miguel to? O, kasi buwa lang driving. Agi na pa kagakato nay? Pilang edad mo? Gani kun may grupo nga makahatag sang libre nga training sa mga kababaynhan para maka-income, kag makahatag sang libre nga check-up, dako ini nga bulig sa ilang nga komunidad. Kag initanan, mahatagan sang katumanan. Nagpirmahanay na sa Memorandum of Agreement ang Gawad Kalinga kag Riverside College para mabuligan ang komunidad. Ang GK may lugar nga gintalana para makatanom sang mais ang mga pumuluyo kag may area pagid para sa farming. Buligan man sila sa livelihood program nila. Ang Riverside naman, kinahanglan man sa komunidad nga maka-immerse kag maka-practice ang ilang mga estudyante kag ini ang ilang patigayunon sa purok araw. Ang provincial head sang Gawad Kalinga nga si Bob Magalona kag ang presidente sang Riverside College Incorporated nga si Samuel Lee ang nagpirma na sa kasugtanan nga buligan nila ang ini nga GK Village. Riverside has always been a partner of Gawad Kalinga and we're very happy that the same way they started in the beginning, they now are the first as well to respond to this calling inside us. So we're very happy, excited for this partnership. Well, we're very glad to be partners with Gawad Kalinga and we look forward towards a relationship that will continue to blossom as we move forward. Ini ang ikatatlo na nga GK Village nga mabuligay ang GK kag Riverside para mabuligan ang mga pumuluyo.